sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Updater. Antes pa naman ang tanan, sinarne kita sa panahon, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayang gabi action by no sa aton mga listeners. Are lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Lunes kita karon Hulyo 19 tuig 2021. Severe tropical storm ang klasifikasyon ni Bagyong Fabian. May international name ini siya nga INFA, no? INFA. Nagaantad ini siya sa distansya 1,065 kilometros ang kalayon sa nasidlangan na aminan, nasidlangan east-northeast dito sa pinakapunta sang Luzon. Ari siya sa coordinate sa aton 24.0 degrees north kag 131.7 degrees east. Dason may kabas kugon ini siya nga hangin 95 kilometro por hora. Madlos ini siya masobra sa 115 kilometro por hora. Kag stationary daw ay siya nagagiho, no? Why siya movement somewhere, no? North, south, east, west, no? Nagpabilin lang siya nga daw nagpundo. Ang isa ka weather systems nato nagakomplement kay Bagyong Fabian ang maning southwest monsoon o kun habagat, no? So halos Likof kita sang galom, no? Sa kabugusan sa Philippine Archipelago. May-ari na naman nagwa nga active tropical cyclone sagwa sang aton PER. May ngalan ni siya sa international nga Simpaka. Tropical storm ang iyang kategory. Kag ang iyang lokasyon 930 kilometers, 930. Nakatungdan dito sa mitang buntasang naminhan sang Luzon. 21.1 degrees north kag 112.9 degrees east. Pero ang hugpaas yan ni daw ari ni siya sa Kwana, ari ni siya sa Guangzhou province sa Hainan sa China. So daw minimal ang threat niya. Mainan silang southwest monsoon niya. 75 kilometro por hora ang iya kabaskugon nga hangin. Masobra sa 90 kilometro por hora ang iya madlos. Ang movement o kung ang giho yan sa direksyon northwestward na amin na nakatungdan. So maulanon ang tiyempo sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Palawan nga tuga ini sa southwest monsoon.
ang Metro Manila, ang Cordillera Administrative Region, ang Calabarzon, diri sa aton. Western Visayas, Batanes, Cagayan, Pampanga, Tarlac, Bulacan, nagapabilin kita sa kondisyon sa aton simpo nga maggalumon ang kalangitan. May lapta-lapta lang ini sa nga pagtupa sang ulan, kag pagpanagoob nga halinman ini sa gihapon sa southwest monsoon. While sa iban nga bahin sa aton bungsuran, medyo maayo-ayo o kung maayad-ayad ang tiyempo may pag-guom-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may pagbulan ini o kung pagpanagaubalin man sa gihapon sa southwest monsoon. Ang aton nga Western Visayas o kung nakatungdan sa Kabisayan nagapabilin, no? Lakip na ang aton nga probinsya Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Magalumon kay ang aton kalangitan diri may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa nabagat na nakatungdan southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan para sa makanay asa sa kasarangan lamang nga pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Alas 6:46 ini nga hapon 0.8 ang aton nga taob. Ang hunas magabalos alas 11:19 dugay-dugay karon man sa sini nga gabi 0.6 metro ang kanabawon. Kag alas 6:10 sini nga po nagtunod si aring adlaw. Butlak ini siya alas 5:31 bas. Ari kita sa 24 hasta 31 degrees Celsius. O kon 75 77 .2 kag hasta sa 78.8 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon daw ara nakarehistro Aksyon Bray. Mga 18 ka volcanic quake, no? Medyo nakulapan ini sang panganod ang iya guab. O kon ang iya nga tuktok kag nagapabilin ang ground deformation, may slight deflation sa iya nga palibot o kon abaga. Kag ara kita gyapon sa alert level 1, pinapaabiso sang DOST Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Kag padayon nga gina-enforcer ang 4 kilometer permanent danger zone. Sa earthquake information naton daw wala kita diri apekto sang pagtulutay og luwas lamang sa mga malapit nga mga probinsya o kun isla nagapalibot sa aton. Leyte, Davao, Agusan, Surigao, dito sa babaw may mga Batangas pa. So amo ni kapugusan sa aton lakat sa aton chimpo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring and alert warning system Aksyon Bray. Sining hapon na mga 4 o'clock puro ting madlos ang hangin sir gano, pero latali man lang mga 5 minutes guro ato ano. Kagapon no sige ang ulan niya batyagan ko man kag may kusog-kusog gid man siya kay ang iyang proximity to daw hindi pa gid tanto kalayo. Kag nagasugata siya daw may high pressure sa babaw bla di amo tong atrasado ang yalakat di karon medyo nagtahaw na ang high pressure area dito sa babaw nag-aamat-amat siya palayo so 24 degrees north na to ang latitude sang iya nga coordinates isa na lang kabloke manog 25 degrees pangot na siya outside na sa aton par. Sige. With that, Sir Gan, salamat mayong gabi. Okay, welcome mayong gabi, Aksyon Bray. Yes, sir. Amo na, ang lakat sang panahon maka-aksyon, ang mga utod ta nga nagapuyo dira, sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang gid. 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Zemla 7.4 na. Subong adlaw Lunes kita, yari na kita sa Hunyo kon Hulyo 19 na 2021. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang aton nga Twitter account mga ka-aksyon. Ayara man ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874. No? Sa mga naga-live chat dira. No? Send lang ang inyong sini nga mga opinion kag subong man mga greetings. Nubo-nuboon talang 2 to 3 liners lang kag kaisa lang magpadala sa inyong mga mensahe para di maginutok kag mabasahan taban ng iban. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Toblas Nuwaveng tak na suning gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton suning pagpangalagad? Aksidente ya dito sa area sang San Enrique mga ka-aksyon. Isa ka ang bana diri naga-drive sa tricycle, patay ang asawa sini Pilason bangod sa paglikaw. Aksyon Oliver sa ido nga nagtabok. Aksyon Firing Line. Sa mga utod tabla nga nagasagod sang ido labi na gid sa kilid sang highway, mangin responsable man kamo tani sa paghigot kag pagkurong sang inyo ido. Tin tricycle naga-drive ini siya bangod nga hindi niya gusto nga bungguan ang ido nga nagtabok, ginlikawan niya. Paglikaw ya, dito siya nagtabok sa sugata nga linya. Ti sugata yagid ang kuani, ang truck. Patay gid. Aksyon Firing Line. Amo na nga kung kaysa gusto mo luwason ng ido, manok o kon kuring mandira pero ikaw pa yang madisgrasya, no? Tinangin hero ato siya sa ido pero ti gindula siya sa kalibutan. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalaga didto iya sa syudad sang San Carlos, 3 ka mag-utod ya pariho gid tanan Aksyon Oliver ang talent nila ho. Amo ning unique nga mga tawag Aksyon Oliver. 3 ka mag-utod pariho ang talent sa pagsuyop sa illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Abi nyo kon talento sa pagkanta ha. Talent sa pagbaligya, sa pagripak, pagsuyop sang illegal nga droga. Pulon, kuan mo, magulang, manghod, kag manghod. Aksyon Firing Line. Imagine mo na, one big family ha, naganegosyo ya sang isa ka negosyo. Aksyon Firing Line. Nagkaladakpan sa kapulisan ng iban pangabalita mag-aksyon ang nokpo karon mas ginhugot pagid ang pagpangsaway sa mga kauturan tangayara iya sa pampubliko nga lugar nga nagaginutok bangod sining ginakakulbaan na naman nga Delta variant. Aksyon Firing Line. Amo man ang diri sa Bacolod mga ka-aksyon, nagmando man ang Bacolod City Police Office nga dapat magtutok man ang aton sining nga otoridad, no? Pero mga utod tada di ka mo pagpatama ka pasaway kay kabalo ka jutay pulis ta sa sibilyan. Aksyon Firing Line. Ang mga balita ya diri pagid sa syudad sa Bacolod subong adlaw, gintutukan subong sa Aksyon Radio Bacolod kag tutukan tamanay karon dugay-dugay. Kaya mo ning trending gid nga balita diri sa Bacolod karon ang ERB hearing mga ka-aksyon sa kay Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Ano bala ang nangin resulta sini? O duga nga mga ebidensya ginsumiter sa ERB batok sa pagsaylo sang registration ni Benitez mga ka-aksyon. Kadamo sa mga supporters kay na didto nga nagkaladakpan nga wala sang face shield mga ka-aksyon. Isa na dira ang Anay board member sang Negros Occidental Patrick Lacson nga wala sang face shield kag naka face mask lang na buka kunong face shield niya. Aksyon Firing Line. Tigin tikitan sila sang task force disiplina mga ka-aksyon diri sa syudad sang Bacolod. Mga 35 gid kabilog ang natikitan kay nga wala naka face shield. Aksyon Firing Line. Galing matingala man tani sa task force disiplina kay sa pagkadamo sa nagalinagaw sa Bacolod subong nga wala naka face shield nga ang way ni pinangdakop tani ubos na ni sila tanan. Aksyon Firing Line. Big Aksyon Oliver no? Ang atuloy sa plaza sa nila pandakop nga mga nagaupod to sa kay Benitez. Kung gustohon gid ara sa downtown, sa Libertad, sa Burgos, bisan di na lang dapit di ara pang ubusan yung dakop kung sincero gid kamos trabaho nyo. Aksyon Firing Line. Oh, arabi isa-isahan nyo gid abe. Do nagapahalata gid kamo. Aksyon Firing Line. Samtang isa sa 3 nga nagapamalabag sa pagsaylo ni Benitez sa Bacolod, nagpaathag
Anong ginpatagis ni? Action firing line. Bantayan tanay karon mga kaaksyon na kay daw masulusingke ang inaway politika diri sa syudad sa Bacolod kag si Kuani, si Benitez pagkatapos sa kinakadto sa sa Comelec dayon niya to kadtos manukan kag magpapanyaga Aksyon Oliver kag nagdeklara sang iya sini intensyon nga magpapili alkalde sa syudad sa Bacolod sa umaabot nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Couple of weeks Aksyon Oliver bantayan kay iga-anunsyo man ni Benitez ang iya sini nga line-up ti halin guro sa kongresista congressman, mayor, vice mayor kag ang 12 tanan ka mga konsihal. Daw may ara na to sang lima nga daw piho-piho na gid. Ti maiban pa kuno nga nagapangaluyag man at ti paabuton ta. Action firing line. Sino ayhan ang mga konsihales nga halin sa pula nagsaylo sa puti abi mo ning bantayan tani mo. Action firing line. Pero sang Sabado first information nga naging palayag diri ni Councilor John Gamboa sa Aksyon Radio nga magapapili gid si Aksyon Oliver. Kung mag-graduate na siya sa siyam niya katuig bilang konsehal sa Bacolod, mapapili siya, ginapilian niya subong ang pagka-vice alkalde mainkwentro sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran or kongresista. Inkwentro niya man si Law District Congressman Greg Gasatay mo nag-aasong mga agi sini. Action firing line. Sadya ini. Pero believe ko kay kay Gamboa, amo ni ka grabe iyang mga personalidad sa Bacolod subong Gasataya, Familiaran, way siya hadlok-hadlok maghambalin niya, mapapili ko, Vice Mayor, either kongresista sa Bacolod, ti ina maisog sa politika nga ginatawag. Action firing line. Ilang tawon tani, ginambal man to ni Gamboa, kabay pa nga nakalabot na ni sa igtalopangod de Benitez, nga kung kuhaon siya, ti okay gid, nga i-running mate abi, kung hindi, ti ma-independente siya eh. Action firing line. Si si former councilor Kanutan, the anti-corruption councilor sa Bacolod, din siya maupod iya, doon independente man ni siguro mo. Amo na believe mo ko ni nga tao ni kay daw si si Ping Lacson, amo na pirming gina-comparison ko mo. Ping Lacson ay nagkuha sang ano to gani nga kwarta pundog na sa nasyonal to. Mga PDAP nga to. Why siya nagkuha ya? Ti diriyo initan si Councilor Gwaputan, kay anti-corruption man siya. Action firing line. Why man siya nagkuha pag core Action Oliver? Dumayo. Amo ni mga tao pang butuhon tano. Depende na sa inyo, pero para sa akon, mga tao hindi corrupt, amo ning nami kidya pang butuhon. Action firing line. Ang balita sa probinsya Makaksyon, Benitez, duyag luwason ang Bacolod sa nalumos ng Bacolod daw. Action firing line. Grabe nga headline ng Sun Marlon inubiyaw. Gusto luwason ni Benitez ang pagkalumos sang Bacolod. Sulusadya ini kay guro hindi man hindi basi literal nga pagkalumos ni madalalahi kita tanan. Action firing line. Line up ipalayag antes matapos ang Hulyo. Amo ning masulusingki nga amo ning ambal ko sa inyo nga nga inang malipat-lipatan tagining Delta kag ang COVID-19 hindi nga variant kini mo. Action firing line. Ay may gabi lang kay Father Larida naga-monitor si Matinion Fad ma-text ko sa imo karon dagdag Fad salamat gid no. Honor ko kag kwanta ng bugalta nga naga-monitor sa aton ang isa ka pari no diri sa aton sa Negros Occidental si Father Larida. Action firing line. La City 3 na sa aton sa nga pagpangalagad balikan ko ni karon mga detalye sini ha. Actually tutukan ko gini karon kag si Father Larida may ara pa ko ni kwanta ni sa interview karon mo pero try ko gid fan nga maka interview sa imo kung hindi gid man buwas may ara ko program sa Action Hotline 8 to 9:30 parte naman ni sa Seneco ya kay madepensa kag mag-explikar mo si Father Larida sa Seneco ni blang ginareklamo mada subong ang bidding dira. Bidding sa Kipco Salcon. Action firing line. Ini namian makunin sa Seneco ni kay ginayango yung sa mga utod nga konsumidor nagtaas ang ilang balayran, may mga bidding dira nga ginapasibangdan nga may ara sang inang daw hindi mapathag, may ara sang kun ano-ano na lang. Buwas nga adlaw ukon karon sa dugay si Father Larida naga-monitor sa aton. Interviewon ko gid si Father. Nga si Father Larida. Kay si Father Larida, Board of Director. Isa lang sa mga Board of Director sang Seneco.
ka okay sa Sineco subong kay may pare kita nga miyembro Aksyon Oliver sang board. Action firing line. Tikon ikaw upod nga board nga daw mahiligon ka man magpang mangguramos kwarta bido mo huya ka pare upod mo. Action firing line. Di ba Aksyon Oliver, no? Di mo huya man ka na mangkuhit-kuhit yung tulukon ka lang ni father kamot. Action firing line. Last shoot 14. Action Bryan Morden. Action firing line. Balikan ko na ikaw mga ka-aksyon, mga balita lokal ha. Sineco, bantay ka mo da kag mga konsumidor. Kay gusto ginato na ipapathag man sa Sineco. Ano? Akon sa konsumidor ining Sineco man. Kay isa man nga nagali na gumbanis bakolod nga mga balita, mga ka-aksyon. Ang balita sa national, dito ka na sa international, gamay na giniyobo na. No man itabo. Kundi, sa August 23, magabukas na ang Tokyo nga Olympic mga ka-aksyon. Kaina, may gindakop sila nga isa ka 30 anyos. Isa ka Uzbek national estudyante. Pero nagatrabaho mga ka-aksyon dito sa Tokyo. Gindakop ini siya matapos nga gin-report sang iya co-worker dira sa stadium nga ini. Nga ginhimuslan niya. Una pa siya hampang to sa pagpanghimulos sa mga players sa Aksyon Olivero. Sa Biyernes, ma-open na ang Tokyo Olympics sa stadium dito. Mga ka-aksyon, 2020 pero 2021 ginhiwat ini because last year kuan gintay pugday kita, no? Isa ka part-time nga worker o podya maning babae nga ini ginaligar ginhimuslan sining isa ka estudyante. Tigin panginwala niya ining himulos Aksyon Oliver. Pero suno sa iya, kung ginhimuslan ko ginman ang ining babae, tingaway gid siya binagpanginpadlos sang gina ko na siya. Action firing line. Meaning, tinandog yagid, pero wala lang na panginpadlos. So ang iyang pag-define sa iyang paghakos, paghalok, kag paghimo sang kalakasan, wala sang rape, kundi may ara sang konsyente sang babae. Bot silingon, kagusto man sang babae. Action firing line. So why na rape da? Paano mag-rape inaman kay gusto yaman? Di ba? Tuod man no? Kag hindi naman minor ang bahay mo. Amo na dason kamong ginapang may mga kaso nga mga rape da. Kung gina-rape giman kamo singgitan gi kamo kag bato gi kamo hindi kamo magpawala lang kay nahadlok kamo kay para hindi magamit sa korte nga way sa singgit, way sa nangin padlos, meaning na namian man siya guro eh. Action firing line. Sa iban nga balita mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalaga ng COVID-19 sa Pilipinas, nagdugang subong sang 5,670 naman nga bagong kaso kag ang panibag-o or nagdugang karon mga ka-aksyon sa 1,496,000 na mga ka-aksyon. Gakadlaw si Father Larina. Thank you, Gidfan. No? Naglabot na sa 1,496,328 ang kaso sa Pilipinas. 48,480 ang nagapabilin iyang aktibo, kag 1,421,372 naman ang naka-recover. 26,476 ang patay. Kalulukoy sa to, no? Pero ang lugar sang pungsod China, Aksyon Oliver, nga dito halin ining si COVID-19, ang patay sa ila subong, lapit lang 4,000. Why nagid madugangan? So meaning, epektibo ang Sinopharm kag Sinovac. Hindi ka mo sa gihambal da nga ang Sinovac, hindi epektibo kag nahadlo ka mo. Kayo ang China subong linong pastungang gabi. Why nagidyak batsyag ko nano nga mga gakatabo sa COVID-19. So why na halos tanan to na bakunahan na. Ti Pilipinas subong ang aton sa Department of Health mag-aksyon nagakahangawa na sining Delta variant halin sa India, no? Kay sunod diri sa DOH, base kulangon kita sang oxygen, no? Kung magsaka ang kaso ni Delta variant nga ini. Now, pagintindi kong Pilipinas, grabe ang hugot sa ron subong sa borders naton. Halin sa iban nga pungsod, may mga pagban na kita gani sa pagsulod nga ang do gina-advance na pa iyang pagpangamuyo sa mga ulo oxygen nga ini man. Ang sagit na grupinsar sa mga oxygen kung hugton ta maging tudo-tudo ang mga swab test dira, hugton ta kuno mga test dira para masigurado ta do gina-invite nato niya literally ining ining si variant nga ini. Ay sus ko, may mga pribado nga hospital subong nga nagpalayag man. Anyways, ang ila pagpanghanda man lang ini, preparar abi kindi tagin man mapaktan,
From kisa doga tindog balahibo ko blasan doga invite ka pa imo nga kulangon ta sa amo ni mo do ka talaka matiyan bla. Action firing line. Ang mga pribado nga ospital nagakahangawa man kay basi kulangon ang mga ICU nila nga mga rooms mga kaaksyon. Kung magsaka mag-increase gid man spike sining Delta variant nga ini matapos ang report nagligad nga semana nga may ara sang GC6 na kakaso sa Delta variant diri sa Pilipinas kag sa GC6 duha na diri ang nagkalamatay. Action firing line. Amo tong isa sa may antike nga mag-asawa to, ang isa napatay, ang isa ka marino didto ya sa Luzon area. Suliton ko ang gobernador sa antike nagpalayag nga duha na kabulan nga nga inang dulo delta nga namuno nila na konti na di. Way na namo ganin na sapak na kabay pa. Action firing line. Ang mga ospital daan ginaobligar nga 30% capacity nga dapat magbaton gid sang ginatawag naton kaso sa COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Sige, ang migan nga balita didto ya sa national ang bakuna gihapon may mga 300,000 na ka mga manunudlo naton ang nabakunahan sa sini nga mga tinion suno pa sa Department of Education Secretary nga si Leonor Briones mga kaaksyon. Ang ila sini nga target dira sa substantial number gusto nila lang buton kung tani kung pilagid ka porsyento o galing iti bakuna man ang problema. Sa August mga kaaksyon before September dapat madamo-damo na gid ang mga maestra naton, no? Kabalo ka may ara kon tani plano gid nga mag face to face mo sa mga low risk area diri sa pungsod Pilipinas pero nanindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi lang kita anay mag face to face ang aton klase padayonon talang ang aton sini nga module kag online classes mga kaaksyon. Action firing line. Kag isa ginakamaayo nga movya para Mr. President kon klase paghahambalan nga sa balay lang gid anay gihapon kwan total na agyanta na gid man ining module. I am pretty sure Action Oliver nga iban dira grodo na anad naman lang next year 2022-2023 nga school year apoy di na kita kabalik-balik normal ang kabataan ta makarelax pagidugang sa isa pagid ka tuig although nga medyo mabulobodlay ang kwan mabulobodlay mga kaaksyon ang sitwasyon nila sa puluyan kulang ang learning process nila pero sige lang. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad ang Philippine Coast Guard pinalayas nilang isa iya ka Chinese iyang vessel dira sa area sang Palawan. Action firing line. Ang PCG nga BRP Cabra MRRV-4409 ginapalayas nila ang isa ka Chinese Navy warship nga ginatawag ini nga dira sa may area sang Mary Louise Bank 147 mga kaaksyon nautical miles ang kalayoon sa El Nido sa Palawan Ti mayo ini ginayo malang kuno nila nga ops ara na kamo sa teritoryo sang Pilipinas basi makaidog-idog kamo. Action firing line. Honyo 13 may isa man to nga ginpahalin Manila nga makit-an mo gid ang watawat iya gid ka China mga kaaksyon. Ti ara na sila sa exclusive economic zone mga kaaksyon. Ti kabay pa nga magpadayon ini nga maghinang panay kay kaluluoy naton dira. Amo iya ang mga mangingisda nga kon kaisa isog pang pangayaw sang sa mga taga Pilipinas mismo. Action firing line. Pero aring nami nga balita subong adlaw para sa ako nami ni bot sinyo da ko namian kamo. Kay nagdeklara na si Presidente Rodrigo Duterte sa iya pagsuporta sa kung sino man ang iya sinisuportahan nga magpapili senador sa palaabotan nga 2022 nga eleksyon. Aring mga ngalan panglawagon ko, panglawagon ko ang Senate Majority Leader mga kaaksyon nga si Juan Miguel Zubire, isa sa suportahan, si Senador Cynthia Villar, si Anay Senador JV Ejercito, subong man si Deputy Speaker Loren Ligarda, iya suportahan ang Communication Secretary nga mo si Gringo Hunasan, former senador man, ang DPWH Secretary nga si Mark Villar, anak ni Cynthia Villar, suportado niya man kag suportahan niya ang transport sector nga si Arturo Tugade Makaksyon, Transportation Secretary Arthur Tugade, ang taga Dule Makaksyon nga si Silvestre Billo III,
amo ni siyang maggusto kakason ang bar kag examination sa board. Action firing line. Ginapat inani sa mga tao aksyon liber nga mga ngalan mo ang si Presidential Legal Counsel nga si Salvador Panelo o ari pagid sa man sakay niya sa jeep kag tricycle. Action firing line. Cabinet Secretary nga si Carlo Nograles mga kaksyon, si Communication Secretary Martin Andanar, si Attorney Harry Roque mga kaksyon ara sa line-up. Action firing line. Resort Attorney Harry Roque sa Iloilo do tagbong gini ni Jerry Triñas to sa Subat. Action firing line. Ang iban diri nga bag-o mga kaksyon nga ngalan ti amo ni ang sikat nga tagbalita o nagabalita nga si Rafi Tulfo, no? Aksyon Oliver mabuto kay siya. Ga panita niya on area sa mga ginareklamo mo. Action firing line. Si ari nagapanghatag niya kwarta on air man no, sa TV. Si Willie Revillame man, isa man sa ginainggan niyo nga magpapili senador sa 2022. Action firing line. Panawagon tanan ni ngalan dan para may idea kamo da pang listahan nyo da. Kag ang pinaka the best diri nga nakit-an ko nga idolo ko gid sang una sa iya sining movie mga kaksyon pero subudo na dulaan man ko kagana. Amo ning ginasunod-sunod so nang Robin Padilla. Action firing line. Padlaganon ni Presidente Rodrigo Duterte kag suportahan niya. Sige, no? Respetohon tanan nga mga ngalan sina diri, pero ang akon lang naman sa mga ngalan nga gin-mention ko sa hanay sang administrasyon, pili gid kita. Amo na ning chimpo ta nga makabalo sa ila sa eleksyon lang, no? Sa eleksyon lang kay kon magdalalaog ni sila, huyo ka na ni sa ila. Ya. Action firing line. Trangka na nga istorya. La 7:26 na. Action Bryan Morden. Action firing line. Ulat-ulaton ko man gani ang line-up man sa oposisyon man kung saan umaga ginuwa. Lantawon taman ang mga ngalan to sa piyak. At least may pulo pili-pili. Anak kita lalayo pa man tong Mayo 9, 2022 Pero subong pa lang, dapat may lululista na kamo kag mo ning inyo sumsuman da sa balay nyo, sa kapihan kag sa terminal nga may ulo istoryahan man kamo bla. Action firing line. Diri kay na sa Bacolod mga kaksyon, kundi gintalan na ang Election Registration Board hearing sa tanan nga nagparehistro. Diri sa Bacolod, sa nagumpisa ang registration, no? Kaina, isa sa mangin hearing mga kaksyon, amo iya kay siya man ang ginreklamo mo, si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez mga kaksyon. Action firing line. Siya ang pinakabom nga ngalan iya pero tanan nga nagparehistro dire gin hearing ginya gin isa-isa gid bla kon kinanglan batunon ni sila kinanglan sila mangin butante sa Bacolod o kon indi, no? Gin isa-isa gid tanan pero sa kadamuon nga pila ka libo mga kaksyon ang ginreklamo dire amo si Benitez. So kaina, nagkadto siya sa Comelec, but before siya nagpa-Comelec, nagpa-preskon man to sa iya nga puloyan sa Mountain View kay taga-dira siya mo. Action firing line. Sa Mountain View dira, ang gwardya kilala siya, no? Tinagurong gwardya nga ina, may edad na gid no? Pero ang kapitan sa Mandalagan, hindi siya nakilala, Aksyon Oliver. Action firing line. Oo, tikay na dito siya halin, nagtambong gid siya. May mga panibago nga updates kita diri with Aksyon Dale Salazar, no? Amo na nga unahon ko sa Aksyon Dale sa mga gabi. Kung ano mga updates sina diri mga aksyon, ano ba lang next, anong result kaina. Although mga kaina may mga initials na nga mga information from Aksyon Dale Salazar. Action firing line. Pero sa mga gabi dungag-dungagan ta ang discussion regarding sini kag iban pa nga balita na Aksyon Dale kay isa sa tatlo katag reklamo may mga pathag man. Ambot kung ano ning pathag sini. Action firing line. Kag ang kon makaksyon ang pagdakop kay former board member Patrick Lacson. Ari makayuhoman kita sinyo. La 7:28 na. Action Radio City Hall report. Ang report Aksyon Dale Salazar dulong sa aton sang D3 Bio. Aksyon Dale may gabi. Dali gid lang. Aha. Alas 7:28 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Sige, check natin sa linya with liwat Aksyon Dale Salazar. Action firing line. Kumustahon ta ang result siringi namang nga hapon makaksyon sa ERB ano? Dira sa Commission on Election, no? Ari na sa Aksyon Dale. Aksyon Dale may gabi sa imo.
Yes, Aksyon Bray, mayong gabi kag sa aton sining mga ka-aksyon sa mga balita naton na gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Bray. So kaina ginkandak na ang election registration board ako ni ERB hearing, Aksyon Bray. Ang otini sa mga nag-apply sa Comelec Bacolod from April until June 30, 2021, Aksyon, Bryan. Antes sila nga mangin official voters sa Bacolod City, ini mga nagaparehiso sa Comelec, kinahanglan pa ni Aksyon Bryan nga aprobahan na sang ERB para malakip sila no, bilang official voters sang Bacolod City. So makutog sa mga nagparehistro, wala labot ya kay former Congressman Albi Benitez no, nga from April to June 2021. So kinahanglan pa sa maglabas Bray i-check ang mga requirements at kung may mga petition na kinahanglan pa nga i-hear no, sang ERB nga ginabug-usan sang City Registrar, miyembro man Aksyon Bray, ang Schools Division Superintendent kag ang bilang chairman naman amo ang election chair diri sa may Bacolod City, Aksyon Bray nga si Comelec Elections Officer Attorney Katrina Prinyo kanya, Aksyon Bryan. 242 tanan kung ma-recall naton ang gina-filean sang petition o kon opposition sa Comelec, Aksyon Bray. Allegedly, ang ibandri ko no is from out of town or from cities and municipalities dito sa may Negros Occidental, and then nag-transfer, no? Luyag mag-transfer sa sining registration sa Bacolod City, Aksyon Bryan. So kaina ang natabo ti present dito ang kampo ni former Congressman Albi Benitez. Same na Aksyon Bray ang mga ang ginareklamo kag ang nag-file no sang sini nga petition, Aksyon Bryan, nga ang pangabayan nga muna panawagan nila nga i-deny ang sini nga registration no nga mga official voter sang syudad sang Bacolod, Aksyon Bryan. Wala pa nakapagwa sang opisyal nga resulta o wala pa sang resulta ang Comelec Bacolod since kaina sang aga nag-submit sang dugang nga position paper kag ebidensya ang mga oppositor, Aksyon Bryan, sa ini ang mga nagapamalabag sa registration ni Benitez diri sa may syudad sang Bacolod, Aksyon Bryan. Aksyon Del, meaning nagpalagas pagid sila sa mga dokumento abi against Benitez daw mo sina. Yes, Aksyon Bryan. May mga position paper nga gin-file. So ang tikang diri sang Comelec based man sa statement ni former Congressman Albi Benitez is ginatagan sila sang 3 days nga mag-sabat, Aksyon Bryan, kung ano man ang ila sining bahin or position paper naman sa kampo diri ni Benitez. So wala pa sang result kung bala deny or approve ang pag-file no, sang voters registration ni Benitez diri sa may syudad sang Bacolod, Aksyon Bryan. Sabay diri sa mga oppositor, Aksyon Bryan, kung madumduman, una na nga nag-conduct sang press conference recently ining mga abogado, Aksyon Bryan, sang oppositor, laki pa diri sa attorney Marcos Vaflor kag attorney Alimon recently, Aksyon Bryan. Pero that time, Aksyon Bryan, wala pa tuya ang mga oppositor or nag-file gid bala sang petition against registration ni Benitez, no? At kung madumduman, Aksyon Bryan, ining mga nag-file sa petition, Sanday, Jonah Abaw, Hector Yula kag Chodoro Abaw, Aksyon Bryan. Amo ni sila nag-claim nga madugay na silang residente sang barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod, Aksyon Bryan. So kaina mga around 1:30 dira sa mga hotel may ginkandak man nga press conference ining mga oppositor upod man ang ila sini tatlo ka mga legal counsel nga nagtambong kaina attorney Jessie Lanete, attorney Marcos Vaflor kag attorney Alan Duanya sa Aksyon Bryan. Actually, nagatag sila sang update kung anong natabo sa ERB hearing kag muna ginpalayag nga wala pa sang desisyon ang Comelec Bacolod, Aksyon Bryan, no? So ginpahayag diri ni attorney Jesse Lanete, Aksyon Bryan, nga allegedly nagpagawa ko sang statement during ERB hearing si Benitez nga ang mga claim, Aksyon Bryan, sa mga oppositor hindi tuod, no? Or nagpinutig dira abi ang claim sang abogado sa mga oppositor.
Green pahayag din ni Lynette Aksyon Bryan nga wala na yasang ERB nga hearing nga pati gayunon pa or next sabi nga schedule. Kundi hulatan na gid lamang ang position papers sang piya ka kampo and then magahulatan lang sila sang decision Aksyon Bryan angot sa mangin resulta no or pagadangatan sining petition or complaint Aksyon Bryan. So dito ba dokumento na lang ini action na Dale dason nga adlaw amo na lang Yes, sina. wala na sang next pagid nga schedule sang ERB hearing kay magluwas sa pagsaylo sa voters registration ni Benitez. May iban pagid Aksyon Bryan. Mo na mention that 242 no tanana ang mga ginapetisyon na Aksyon Bryan. Okay, so aside from Benitez, may 242 nga ginpetisyonan man. Yes, amo na Sino ang mga oppositor diri sila manigyapon? lain naman Aksyon Bryan okay. nga mga individual no lain naman nga mga individual ang oppositor no nga nagapamalabag nga busy sa Direk Cabanwa o siyudad sa Negros Occidental, nagsaylo diri sa Bacolod City nga muna tiyang purpose makaparticipate sa next nga election Aksyon Bryan. Amo na bala sa bayan sa Kamlek Bacolod kutob sa mga nag-apply sila Aksyon Bryan nagabattle man sila sa mga documents kag comes nga magabot ang ERB hearing schedule sang ERB board Aksyon Bryan that sa time nga si sao nila in case gud man nga mayara sa mga opposition nga gin file no against sabi sa pagsaylo sang registration sang isa ka persona Aksyon Bryan. Ang pagintindi ko gina, ang pagkabati ko bla nga lingkoy, okay na grogin paboran si Benitez kay nga nagdeklara naman ini nga magpapili alkalde sa syudad. Wala pa gid Aksyon Bryan. Amo na to kay sitwasyon dira sa Bacolod Public Plaza kag portions sang Dalan San Juan. Nga tiyan mo to daw damo mga police no from Police Station number 1, si Legal Office Enforcement Team, lagit man ang Task Force Discipline Aksyon Bryan. Dito sila nagtuto kay ginatosto ka mga individual ang nagtambong no. Actually tiyan mo na bala last night, Sunday night, nagpagawa na isang statement no. Ang grupo ni Benitez nga nagapangabay sa mga supporters sa mga sumalakdag kung mahimo hindi na sila magkadto Aksyon Bryan since may mga protocol no, health protocol nga dapat isundon pero wala gid nalikawan Aksyon Bryan. Kining mga persona nga nagdagon-dagon man dito sa may plaza nga tiyan mo na usually lang ang statement Aksyon Bryan voluntarily nag-submit sina kaugalingon nagpadulong sa Bacolod Public Plaza, wala ginhakot, wala sang ginbayaran, kag gusto lang nila itakita ang suporta sa kay Benitez Aksyon Bryan during ERB hearing. Hindi mo na mapunggan ang pumuloyo Aksyon Dale mo? Hindi kita Aksyon Bryan kay nagkalain nga mga grupo ang nagtambong to kaina Aksyon Bryan dito sa may Bacolod Public Plaza may Paglaom Youth Movement, United Reform Traffic Aid Bacolod, LGBTQ Bacolod, may mga titos and titas of Bacolod version 2.0 kag ibang Aksyon Bryan. So may pilaban dito ka mga Ano senior na yung citizens. titos and titas man, mga laon? Ano sila yan? Ay, ano na sila ya? Do ka grupo ng Aksyon Bryan nga nagasupport kay Benitez, may mga certified titos kag titas din sa siyudad sa Bacolod. May mga senior citizen mga Aksyon Bryan nga nagtambong dito. Mayara may mga 63 years old, mayara to ganin 68 years old, naging pamangkot nga under EO 39 ni Mayor Bing. Supposed to be home quarantine sa Aksyon Bryan, no? Kay part sila sang vulnerable sector. Iti ang palayag dito sang senior citizen nga 68 years old. Di nagka-comply man siya kuno sang health protocol, face mask, ag face shield, social distancing. Kag tiyong bala avid fan, kag supporter gid Aksyon Bryan, loyalist kun baga ni 3rd District, former 3rd District Congressman Albi Benitez Aksyon Bryan, no? So amo na actually ang duha kampo kumpiyansa Aksyon Bryan nga muna ang kampo ni Benitez kumpiyansa nga ipabor siya ang desisyon sang Election Registration Board. Pag ang kampo naman sa mga oppositor lakip man ng mga legal counsel nagakumpiyansa man nga paboran Aksyon Bryan, no? Sang ERB ang ila sining petisyon. Sa gintamangkot ng katapos ng media kun bala may remedy pa Aksyon Bryan in kaso gidman nga paboran si Benitez. May Aksyon Bryan pero wala pa man siya ginadiskusyonan sang kampo sa mga oppositor, no? In kaso per kaso lang na kung mangin i-grant, no, o paboran sang Kamlek Bacolod ang pag-transfer, no, sang voters registration ni former Congressman Benitez Aksyon Bryan. Ang una nga pag-interview kana kay Attorney Katrina Kanya, if in case gid man magpaborable sa kay Benitez,
do dito na sila sa korte maglinagsanay action Dale. Ang pamangkot diri kung hindi pabor kay Benitez, dito man nagyapon sa court guro palagas man nagyapon guro no. Yes, Aksyon Bray. Pero wala pa na ginatunan no sang kampo sang mga oppositor. So mention ta na tatlo kay na ka mga abogado sang oppositor ang nagtambong sa press con dira sa may O Hotel. Subong bala aton na pamatian ang portion kag dugang man nga statement ni Attorney Jesse Lanete. One of the statements that Mr. Benitez made, no, when he filed his answer, was that the testimony of the oppositors are incorrect and that they are lying. Now we take exception to this because the oppositors have been long-time residents already of Barangay Mandalagan. And as part of this opposition, as part of his answer, he said that the testimony of neighbors have greater primacy and weight. To quote Mr. Benitez, his exact words were, that the statements of neighbors should be given greater primacy and weight. Now, we have also presented today, during the ERB hearing, the testimony of neighbors of Mr. Benitez. In fact, present among us today is a neighbor who lives at the house directly across the property that Mr. Benitez is claiming for residing. And he has executed an affidavit stating, among others, that Mr. Benitez does not live in the said residence and that he has never seen him there. Now, the question that the ERB has to resolve is simple. It's simple. At the time that Mr. Benitez filed his application to register as a voter for Barangay Mandalagan, Bacolod City, did he already establish his domicile thereat? These oppositors, these witnesses will prove that he failed to do so. Aksyon Bryan na pati si Attorney Jesse Lanete, isa sa mga legal counsel sang mga oppositors. So na-mention ta na si John Abaw. Galing kay English po kining blad ason ayon ta ni sila nga magilo-ilonggol action Dale no. So Aksyon Bryan si Attorney Lanete daw bag-o ni siya no. Daw bag-o ni siya sa team sang mga abogado. Aksyon Bryan kay last time wala na siya sa press con. Okay. Sa first kita bilang press con sining mga pag-file sa petition Aksyon Bryan. Ang presence parang tiyan ni Attorney Baflor, no? Kag ni Attorney Alimon. Amo ni pero kay na si Attorney Jesse Lanete kag si Attorney Baflor, sila to kay na Aksyon Bryan ang naghatag no sang update regarding sa ERB hearing kag update sining petition Aksyon Bryan. So na-mention ta na si John Abaw, isa ini sa mga oppositors, isa sa tatlo sa mga oppositors Aksyon Bryan. So ang iya sining explanation Aksyon Bryan niya, 45 years na siya nga registered voters ang Barangay Mandalagan dira sa may Atkas sa Aksyon Bryan. Mandalagan na siyudad sang Bacolod. Kag according sa iya, ginakabig niya Aksyon Bryan ni Sir John Abaw nga isa ka insulto no sa mga pumuluyo sang Barangay Mandalagan kag Bacolod City bangod nga muna bala nga ginaduso ang transparency, pagpatas nga eleksyon kag sunod sa yati wala man niya nag-tiner or hindi man niya residente no si Benitez allegedly according sa iya kag dapat hindi pagtugutan nga makarehistro Aksyon Bryan as registered voter sa Barangay Mandalagan siyudad sang Bacolod Aksyon Bryan. At tingin na respeto si John namo ning sa supervisor sa Libertad Action. Yes, siya na Aksyon Bryan ang market supervisor sang Libertad Market. Kung madumdumanti sadto ginpalayag man niya sa mga abogado sining mga oppositor nga muna bala Grupo Progreso Aksyon Bryan.
Pero muna nagpadulong sa law office nila, they can accommodate, nagpatigayon sang research, nag-gather sang facts kag evidence sa Aksyon Bryan. Amo ning rason kun nga may mga legal counsel no, like si Attorney Vaflor kag Attorney Alimon Aksyon Bryan. Gina-respeto ginatunay si Sir Jonah Abaw ano, pero may nag-chat man ni sa ako ni sa tinga ang nagtuhaw man ang Aksyon Oliver si Doc Gules nga wala gito may nagreklamo mi isa. Si Mayor Silhot bala sa kando ni Aksyon Oliver way tiya balay sa una nagrinta lang pero ginbaton man nagdaog pa dama na pero tiya mo na respeto gani kag ti nantawan taning Comelec diri na lang kita sa Comelec kung anong desisyon sa Comelec anong mga dokumento nga ginpasa nila tinakadepende tanan sa Comelec no depensa na lang na sila Aksyon Dale na no? Yes, Aksyon Bray. Wala pa galing may maluan kon when makasubmit sang position paper ang kampo ni Benitez kag when makapagwasang desisyon ang Comelec Aksyon Bryan ay hindi niya special case ang kay Benitez Aksyon Bray kundi tinilingom niya kutob sa mayara sa mga petisyon nga 242 tanan Aksyon Bryan. Okay, subong gani may naga-viral nga litrato ni Benitez kag ni Mrs. niya 70s Aksyon Oliver. Ara siya sa swimming pool sa mga bantog family sa may Mountain View mo. Nagapa-picture. Ti edad niya gro mga 10 anyos pa lang. I don't know kung anong ginapangita nga residency. How ti ila na balay sang lola niya da mo sina or sa pagkapelyedo niya nga Benitez ano kasi amo nang do ka ano no. Anyways, may ideya kita sina pero kung sagi kita ka kwandiri sa mga naga-chat, nagakwandiri sa aton. Ang akon diri Comelec na lang gid gurong aton hulaton lang gid kag diri kita magrebattle gulo after all Aksyon Dale mo. Yes, Aksyon Bray. Teng iban ano man nagpabor. Actually din lain ang opinion Aksyon Bray. Lain ang mga komento. Pero mula Bryan, hindi man natin ma-accommodate tanan. Yes, ang iban gusto aprobahan para sa diyang election. Pero ang iban nagatutuman nga kung anong insakto. Ang iban, basihan natin ang lagi. Kagitugyan natin sa Comelec Bacol, or ERB rather. ERB Aksyon Bray. ERB na. Election Registration Board, no? City Registrar, Schools Division Superintendent, kagang Election Officer. Amo na siyang composition sang ERB nga ginatawag Aksyon Bryan. Amo na, suliton kabalo kami nag-chat diri sa aton nga I don't know basi mga kuan ni sila. Si Abaw and duha ka Abaws dira kag isa ka Viola. Yes, Aksyon Bray, Yula. Ginarespeto tagid sila kay ti bakulod non sila may right gina sila yang himuon nila inaya ang amo sina way gitaya kontra dira kay ti ila na mo. Pero may nag-chat man diri sa tinga ang asagi ginato niya palaya si Benitez di kun mayo gid performance so nga sagi kamo ka kontra ka Benitez padagana nyo na kag husgahan ta sa 2022 nga election Aksyon Dale. Yes, Aksyon Bray. Aba na, ang palayag ni Jonah Abaw Aksyon Bray, isa sa mga oppositors sining petition against Benitez. We roam around in that place, but we have not seen Mr. Benitez and his family and his children residing in that area. Now, it is a very insult, no? Why we fight for the notification of his registration? It is because it is an insult for us, the constituent of the city of the Barangay Bandalagan. No, not only Barangay Bandalagan, but the whole city of Bacolod. Because we are always on the transparency and the fair election, especially in that barangay. So we cannot permit or tolerate anybody to just register himself in the Barangay Bandalagan without residing there, and within 3 days they filed for registration at the Commission on Election, which is very binotic sa aton nga mga constituents sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Bray. Why kay mo puli to nagparehistro ka damo na bing butsilingon niya no? Yes, amo lang talaga Aksyon Bray nga hindi ka man residente, hindi ka man makitaan sa lugar. Pero dapat nga dumdumon ni Mr. Abaw nga nagparehistro si Benitez, gintagaan pa siya. Like for example, mapapili sa mayor. Papili sa mayor. So 1 year. Ang ihatag siya nga makareside siya kag mangin Bacolod noon gid siya, pero nagparehistro lang siya una. Kung butante ka naman niya 6 months Aksyon Dale, meaning maka-star pa siya sa Bacolod before sa filing sang COC. Daw mo nagurong sa piyak man nga side sa pananawa nato Aksyon na Dale, no? Sa
Actually, Aksyon Bray, magluwas sa mga oppositor, amuli may 2 witnesses sila kay na nga present Aksyon Bray. Amuli silang nag-i-star man sa Mountain View subdivision. Nga ang ila sini nga balay, sini mga witnesses across lang ng gitla mga Aksyon Bray sa balay man nga gina-claim ni Benitez. Amo lang balay nga way suga kag way tubig yang alan do amos na. Ang sabahin diri sa mga witnesses, ang ila statement Aksyon Bray, like ina sa press con arang presence ni Jeronimo Chufisto Aksyon Bryan, taga Mountain View subdivision man, nagpalayag siya si wala man niya nakitaan si Benitez dira sa Mountain View subdivision apisar nga across lang gid ang iya sining balay no sa residence allegedly ni Kong Benitez dira sa may Mountain View subdivision. Magambal kita across o di outside na sa Mountain View subdivision. Kumbaga by walking distance lang. Pero hindi ya sa sulod sang Mountain View mismo. Sa sulod na mismo. Sa sulod mismo. Sa sulod na mismo. Way gid makitaan. Amo tong bal ni Attorney Lanete nga may mga neighbors sa Mountain View subdivision nga amo na hindi makitaan si Benitez dira sa area. Allegedly, wala naga-ista, wala nagapuyo Aksyon Bryan. Amo na siyang gindugang nila no nga mga evidences kag support man sila sini nga claim Aksyon Bryan kag sila sini nga position paper. Okay, sige. Sa dudong pagig nga balitagikan sa Bacolod City Hall, so amo to magluwas sa Task Force Disiplina ang Police Station number 1 nag-i-issue man sang citation ticket sa mga health protocol violators Aksyon Bryan. So kaino dito sa nag-focus sa may Bacolod Public Plaza kag dira sa may Dalan San Juan sa Comelec Aksyon Bryan. Kay magluwas nga may ERB hearing ongoing yung Aksyon Bryan ang pagbaton sa mga walk-in no nga luyag nga parehistro sa Comelec Bacolod. So kaina after ERB hearing nag-appear no sa tubangan sa mga supporters ni Benitez si former board member Patrick Lacson Aksyon Bryan. Nagasuksok lang siya sang face mask no. Actually mayroon siya sang gina-interview siya sang katapos sang media kasabat man siya. And then, nagapamati ka si Aksyon Bryan, si Action Officer sa Task Force Disiplina, Wilfredo Julingo. Taba? Yes, nagapamati si Action Bryan, nagakuha ng litrato, gina-interview si Lacson, no? Board member Lacson. After the interview Action Bryan, nagpalapit si Sir Julingo, kag ginambalan niya siya sining violation, nga wala nagasuksok sa face shield kag amo to may members ng Task Force Disiplina nga nag-issue sang citation ticket. Ginbaton ni former board member Lacson ng citation ticket kag nagpalayag nga law-abiding citizen si Lacson Aksyon Bryan. At the same time, ginarespeto according siya ang mga protocol kag ginbaton ang citation ticket. Ang wala sini pagsuksok sang face shield bangod Aksyon Bryan nabuka kuno no according kay Lacson ang iya sini nga face shield reason nga importante mayara siya kuno sang face mask Aksyon Bryan. Election delway tumadayon no ang sa National ITF to nga pwede ka na hindi face shield outdoor. Daw din bawi to Aksyon Bryan. Bawi to nila. Okay. Bawi to no nga proposal lang nga kung outdoor pwede lang wala face shield amo taging bawi. Amo to kaina nga ang iban dito nga mga negosyante sa kilid-kilid nagabaligas ang face shield. Naka-income. Bakal Aksyon Bryan no. Bakal gid ya kay Task Force Disiplina kay naka-stricto no. Actually kay na may nag-take lang citation ticket Amo na. Violation is social distancing Aksyon Bryan. May mga senior citizen man to nga nagareklamo, may resistance nga allegedly wala social distancing. Pag-inisyan man sang citation ticket. Ating ato na naman pangabay dira sa Task Force Disiplina kay trabaho na nila dapat maging consistent man sila. Tapos to kay na dapat naglibot pato sa downtown no sa mga stores pang-ubuso na dakop dang waisang social distancing na kag face shield kay kon hindi na paghimo na halata gid nga naka-focus lang sila sa gusto nga magpapili dis Bacolod. So 200 pesos Aksyon Bryan ang pagbabayaran sa at least 35 ka mga allegedly health protocol violators. Di daw si Patrick Lacson to nagbayad sang pulo to? Wala man Aksyon Bryan kay settle to nilang ilasing nga balayaran sa may Bacolod Government Center sa may
Treasurer's Office, Aksyon Bryan. Baka mag 35, kuan man, mga 3 mil man, pila man, mga 3 mil man, no? Sobra? Mga dira-dira, Aksyon 6 mil. Bryan. 6 mil masobra. Okay, 200 pesos each Oo. ang ila sininga pagabayaran. Okay. Ariwa, ang portion, Aksyon Bryan, ang interview man sa media kay former board member Patrick Lacson. Hindi ko kung hindi malang pandemic, wala ba ni... Kagabi na panawagan kami kagabi nga hindi magkadto. Oh. So, although nagambal na kung maintindihan taman, kung sila yung makakadto, hindi magkasuporta. Kita sa... Ticket. Ano ang violation mo? Oh, we're gonna face it. Ano ang violation? Sa pinapanayran mo? Ang boss kung pinapanayran mo na si Boss 200. assistant job Benitez. Kaya, ikaw din subong. Why nagsa-show lang ko suporta pag assistant ko ni Albi Benitez. So, ano ma'am, Ang hindi na respeto tana, hindi man tayo law-abiding citizen man tayo. Saan ka nalipat? Nabuka akong t-shirt ito, hard case ko siya. Aksyon Bryan, si former board member ng probinsya, Patrick Lacson. Pamatig si mo si Toto Kirby sa barangay 41, no? Utoy sa kadlaw sa buka ka face shield ko na, ha? O kanina Aksyon Bryan, sang daw solid yung lang ang mga face shield. Kaya mo na kung dugay mo na nga usarte, may possibility gid nga mabuka ang face shield, Aksyon Bryan. Kaya mo to, after sa to Aksyon Bryan sa citation ticket, may arasing sa ka-supporter nga nagatag sang face shield. Wow. Pero nausar naman to. Another 1 point na naman to. Pero the use na to nga face shield, Aksyon Bryan. Rutina dakop ka na, talagin padayon na lang to, no? Gani Aksyon Bryan. Sige. So mo to, gina-respect man ni Lacson ang protocol, Aksyon Bryan, kagang ang iya sining violation, ginbaton niya ang citation ticket, Aksyon Bryan. Saludo ko kay Lacson, saludo man ko sa Task Force Disiplina. Kay nahimo na nila, sa bisan sino lang nga personalidad, kiti hindi man naton matago, former board member na iya. Iya sa Aksyon Bryan. Sige. Base rin nga wala sang vaccination sa mga mall, pero mayroon sa NGC kag mga kabarangay Aksyon Bryan nga mga vaccination centers nga mayroon sang schedule nga kapagwa sang syudad sang Bacolod. Kay holiday mo, regular holiday. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Ang balita ng Aksyon Dale Salazar, dulong sa aton sa Sige, sugpunan ko ni karon ha kay ang kasugpon sini nga balita mga ka-aksyon. Na interview ni Aksyon Marlon Hinovia si Congressman Albi Benitez, former Congressman Albi Benitez, kag may statement diri si Benitez. Ang headline Aksyon Marlon makayuhom kay moya mo. Ambal niya ho, luwason ko ang pagkalumos sang Bacolod mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Do sinuwa siya no? Ang arkabla, nuwas ark no. Ang tawon tanibi kung sinong luwason ni Congressman Benitez be, nagkalalumos Bacolod pagbalik naton karon dudugay. Pero ti baligya ko ni sa inyo anay ho ang Xanthon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. Balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ilang kay Dennis Richard Timoroma, ikapila na nga dakop kag pang ticket sang Task Force Disiplina man. Good evening, sir. Ati damo na, no? Kutang Li. Ano ni Kutang o Kwatang Li? Mga ido ni Benitez nagawangal kay kulbaan na sila pornada ila papay. George Snollard naga-monitor man. Juna Garcia, good evening, Sumbray, watching from Tandang Sora, Quezon City. Salamat, God bless, no? Milail Oligo, bitay itlog nila sa kahadlok sa kay Benitez amo na bisan wala na gid mahimo punggan gid. Si Kwatang Li, kadlaw lang ko sa usogid sa ila ang binutig. Junjun Noblesa Araman, sa mga Noblesa family naga-monitor.
taga Takuling puro krusal. Salamat. Dines liwat batyagan gid nila guro ang kusog ni Albi rason na lang na iya. Sige. John again. Kwatangli kunulbaan kay pati ginaaligar niya nga tupad balay naga-testify na. Ulaton taning kumileka, no? Anabilia Amuyot, good evening Sumbray, good evening to all, God bless. Milail Oligo, Alfredo Sapa, insakto kagid. George Gargasiran, the more ireklamo ang residents ni Benitez, the more nga gina-promote iya name. Si Laiding, Banggay, good evening Sumbray, hindi katingalahan nga si Abaw daw mapatay sa kuring-kuring, ano man? Kuring-kuring bisya ni Bing. Basa lang ko diya ha. Alfredo Sapa, sakto kay Daxon Bryan. Let the voters decide in the election day. Correct? Galing parte naging strategy sang mga petitioner. Mon Lopez, Battle Royale, bigote versus wala bigote. Homa Lumina Ara, si Apple Ferrer, nagaugtas gid si Abaw nga kadamo man nag-transfer. Ambot. Si Wiley Lupo agree ko Aksyon Bray kung maayo hinumuan sa kandidato nila nga sagay gid nila hingabot si Albi at let the people decide na lang bala. Kuatang li sa correct si Abaw. Grace Post may gabi, may adlaw Sir Bray, kag tanan nga si Tim Smiles kada pakadto sa elections daw ka garot damo mga this and that black sa time ni Pres Marcos ang nagapungko tinuig lawig kay wala sang mga naga-after magpadalaban kay wala honorarium or ano ang dapat ituwag body and soul nga pagserbisyo sa mga maayo lang nga politiko pero sa mga back tapos ni Marcos baw damo-damo gid ya. Just saying kasi tatay there ko salot gid ko sa iya nga chimpo niya sa amuman nga barangay. So natun way na one sweldo way honorario. Manjo Arniho Araman si Kwatang basahan ko gani kay Kwatang Liho. Hindi na sala ni Abaw. Iyan ni Ubra ka kumilek ang pagbaton sa mga registered. Bing Kian titos and titas sa Sumbray, mga gwapahon kagwapuhon na nga mga supporters ni Mayor Albi Benitez for 2022. Mga upod ko. Monitor lang kami di, stay safe and good evening. Ay, okay. Mga gwapuhon kagwapahon galing good luck sa inyo. Thank you gid no. Si Kwatang Lee, si Jonah Aba butante kag residente gid siya sang barangay Mandalagan. Sige. Si Wiley Ilipo, Lupo, Bryan Madalagan ka counselor sa DSB. Hindi kuya. Ma-file ko petition ngita ko abogado nga pau kay ko back up politician. Oy taga DSB kuya. Dito kuya ginbata kag dito ko gintubuan buot, gintubuan sang tanan-tanan. Si Ledonia Santilian, good evening sa Bryan, Aksyon Radio, watching from Nagasila, Carlota City. Apple Ferrer, okay, sige. Rolin Guarino Araman, Rosalina Arellano Espadero, Virgil Pinda, Aksyon Bryan, good evening, monitor always from Celine Homes, upod mga bata, kundi stay safe laha, and God bless you and your family, Aksyon Bryan. Salamat. Jupring de la Cruz, good evening Sumbray, watching live lang ko di sa balaya tapos na panyapon tupad ko ako asawa nga gwapa nan muna iya. Si Vanessa Mayo, good Monday morning Sumbray, hope you have a great week ahead. Monitoring and watching from Rochester, Minnesota. God bless always and safe, keep safe. Thank you again na. Si Lupo. Good evening, Sumbray. Hindi ko voter sa Bacolod ha. Kag I know sang mayor nyo sa Bacolod shadow ka pulos nga mayor. Ha? Baha, traffic, kag guba nga merkado wala yagin address. Pero ang ginuna ang Bacolod Coliseum kag terminal sa mga Yanson so Battle Royale gidni sa kay kabalo gid ko ga ang mga Yanson mabulig kay Albi, kay Ibi nga mayor nyo. Taga Murcia ko, hindi ko palawagan name ko. Sige.
Tapos ko nalawag. Chris Vilma Reyes Araman, naga-monitor sa Eastham Street, Barangay Estefania. Ana Sinoro, si ano niyo basa si Liman Inhoyge Templado. Good evening Sumbray, greet ko lang Ryan kag Wilbert Brosi nga nagaobra Mudguard sa Cebu. Okay, sige. Gisa Are, good evening Sumbray, monitor lang kami diya. Tamyaw ko lang si mama nga nagakatulog na from Pinaginpinan. JM Asdilio Banaag, good evening man. Erwin Bailon, Aksumbray, good PM. Regards lang kay Rosella Bailon, TY God bless and halong kita tanan. Rosemary Navarte Araman, hi to Willie Navarte. Si YD kabudlay-budlay ba? Concentrate man panakop si Mr. Taba Yulinggo mga 9 AM onwards sa may San Sebastian Locsin. Ayon. Mga gabaligya manok inugbulang gatumpok lang. Ang iba wala proper suksok nga sa face mask. Wala man social distancing saga nagapasampok pa manok. Abi ko gani illegal ng manok ay hindi man gali bulang na baligyaan na gali no. Orlando Lopina Sobornay, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa Barangay Talok, Bago City. More power to ARB and stay safe and God bless everyone. Rosemary again, Sumbray, maayo nga gabi, always kami gapamati sa imo, patamyaw sa akon nga gapamati subong. Salamat. Carmelo Garingo, hambal ni Abaw Sumbray, kinahanglan transparency. Oh. Dito ka daw sa Carmelo. Juan Miguel Digumon, mag-eleksyon talang na mabalaan kung sino maganaong gusto. Si hambal ni Ma'am Vanessa, give Benitez a chance and give him a chance to prove it to the community Bacolod kung magdaog siya sa mayor in the future. Okay, sige. Nakita pa tadi iban ho. Juan Miguel, balaan ta na maglapit. Okay, sige. Pagusga sa mga tao. Wilma Inocenso Cabarles Araman, Christian Roa, may gabigid. April Banag, Aksumbray, sir, good evening, watching live from Taguig City. Keep safe and God bless. Thank you, Gid. Si Nalia Lenadro, Aksumbray, good evening, naka-FB live ako subong gatanaw halindi sa Pampanga. Thank you, Gid. Merly Gonzaga Araman, stay safe and God bless. Noel Amar, sir, may kung sino may kwarta sa politika, siya na ang daog sa eleksyon. Pwede man. Okay, sige. Relax ko, no? Balik ko dugay-dugay. Pagbalik ta, kamatian tang report ni Aksyon Marlon kay nami, ito dulong sanay itong balita. luwason ko no ni Benitez ang Bacolod kinalumos na. Sige, check ta ni be. Last 8:06, pagbalik ta dugay-dugay, dira lang kamo, paki-share lang. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
Aksyon Radio. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. May kabilang sa kay Jocelyn Libon Dispuho, nag-monitor sa aton sining pagpangalagad na dula ari ang nagbalik siya. No? Si Hil Javier man nag-monitor ga ulan-ulan kuno subong ho. Leia Nikea Limoncito Esquivel, salamat gid. Oh, ano natabo? Oh, ari siya. Nag-monitor man si Juan Miguel Ambalnya to Tito Bray, kami maski damo panakwarta Benitez Mayor Bing man kami gihapon. Si Wiley Lupo nalumos na sa baha sa Bangga Kuri Aksyon Bray hasta sa government center ti arada mga buhaya. Hindi na sila malumos taga government center buhaya. Puro nga mga text nga subong ba kay chat ba. Crispin Hico araman ay si Dr. Crispin Hico naga-monitor sa aton nga pagpangalagan. Wilma, okay nabasa ko na kina, pero natamyaw si Clarissa Mitch kag Camarles ang sining hinablos mga kaksyon. Sige. Aha. Action firing line. Ante sa report Action Marlon, dugang pangakuan kita na greetings. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa imo programa nga pamatigig kami di kada gabi panamyaw kulang da Barangay Bunga DSB. Family Kasiple kag family Utod, no? Tamaan kalaba na utod siya, no? Okay. Sige, ari pa iban. Action Bray, good evening. Kindi nila bayaan si Bing kay maayo na mayor. Kay wala na iya ginapabayaan motorcycle driver kon buslan nila. Kaluluoy sila kay bag-o patakaran. Sige, thank you again sa inyong mensahe. Action Bray, may gabi. Ano number sang SAP-ARB? Well, Lupes niya. Gamonitor Camila Carlota. Sige. Ilawagon ko nagkaroon na ang numero mga kaksyon. Si Joel Aligato Himinea, good PM Action Bray, monitor kami from City Valley, Stephenea, keep safe. Salamat. Action firing line. This time we have Action Marlon, hinabiya mga kaksyon. Kuwaon ko lang ng balita ya kayo, ang headline niya diri nakalamho man ko kay nasang headline mo. Hambal sang balita ni Action Marlon diri nga Benitez luyag luwason ang bakulod sa pagkalumos. Oh. Line up ipalayag antes matapos ang Hulyo, mga ka-aksyon. Are na sa Action Marlon sa mga balita. Action Mar, mayad nga gabi. Gabi, inang tinaga-Action Bray nga lumos, nagagawa na mismo sa pagpalayag kaina ni former Congressman Albi Benitez sa mga rason niya kung nga naka-decide siya pag-anunsyo nga mapapili man siya alkalde pasunod sa nga Bacolod Action Bray. Inang pag-anunsyo niya pilag minutos lang na ang nagligad sang natapos ang gintambungan niya nga hearing sa talatapan sang Kumalik Bacolod kaina Action na Bray. Ay halin sa Kumalik Bacolod walking distance man Action na Bray mo ang lugar nga tatuad niya agad nga magatubang siya sa makatapos ang media o mga 500 metros o hindi mga siguro dupa lang sumbraya lapit lang gid. So dito sa naka-announce sang pinamangkot siya dayo na gid wayak sumbraya sa duha-duha nagasabat si Benitez nga una damo siya sang na istorya nga Bacolod nun nga naga-singgitan naga-reklamo sang suro sa ila
governance, no? Uy. Kakulang sang good governance ang ginatawag. Kulang ang direksyon. Na-mention niya man Aksyon Bray ang ginatawag nga korupsyon. Uy. Ano siya? Ginpaanggid ni Benitez ang pagkulod sa isa katawo nga nalumos. Atong istorya niya nga mga pagkulod nun, ginkapiyak Aksyon Bray ito nga tawo nga nalumos nga nakita niya. Kag bilang public servant, suno saya, hindi niya pwede kabaliwalaon to ang tao nga nagapangayo sa pulig. Kundi, puligan para nga makabutwa. Para nga mabuhi. Namo na sa pagpanggit niya sa sunod sa pagkulod Aksyon Bray. Now, di amo na niguro Aksyon Bray ang rason sa nga maghahatag man sang reaksyon si Mayor Bing siguro Paghambal mo nga luwason niya sa pagkalumos, matyagan ko na nagapatindog sa subong sang isa kadako nga barko nga kung sinong gusto magsakay, sakay na. Nanan, mo gina ang laban-laban na mo gina ang nagwan ang labutan sa ulihi Aksyon na Bray. Kung ka na-mention mo naman na mo ka papangkot. Si Benitez lang mapapili mayor. Kaysa Bacolod City, usually ang kandidato mayor kulo kompleto na ang slate Aksyon na Bray mo. May kandidato gina vice alkalde, kongresista kag 12 ka mga konsihal. Ang ibang gani gasululobra pa ang pagapang-adapt pa na sa mga timpindente gani mo. Gani man may information gani Aksyon Bray ko nga nabaton nga nagasululobra na gani ko nang luyag pag-apply. Grabe no. So, ang term daw kalain man nga hambalon ta nga dot sa kogalingon, no? Kag may nasuri ako nga may pagka-eksperto mas patag sa politika para sa kular dres pakulod. Dili nga Aksyon para bantayan nyo was right after nga nag-announce si former Congressman Benitez. Malain na senaryo sa tagsa ka barangay. Aba? Malain na senaryo Aksyon na Bray. Kag number 1 di ka topiko nasurihan sa makapihan sa barangay mo ni. Ang sa pag ang slate Aksyon Bray ni Benitez ang balya may tanan-tanan ginahatagan niya sang konsiderasyon. No? Ipalayag na after 2 semana, no? Tisipon ta 2 semana na lang Aksyon Bray bilin subong sa bulan sang Hulyo. Pagsilingon, antes matapos ang mga inadlaw kompet sa siring bulan sa Hulyo, pwede na nga palayag ni Benitez ang linyada niya. Kag suno sa iya, amo ini ang mga persona nga makabulig sa akon, makaupod ko sa pagpag-o sa Bacolod. Grabe. Di ba may ERB pa? May ara pa kita nga paabot nga desisyon da sa ERB? Pinagdeklara na si Aksyon Mart anong matabo sa if in case winaway tega pangamuyong aton mga paino-ino lang kung hindi magpaboro sa iya ang residency niya abi. Ano may ilaga sa korte sila matupad mo sina? Klastada gali Aksyon Bray. Confident ka tama si Benitez po. Amo to kay na nga pag imo to bla pag headline sang liga gina to nga hambal mo nagdeklara na siya papili mayor abi ko gani ya ox na sa ERB to nga favorably sa iya way mangali na. Way pa man Aksyon Bray. Hulaton naman Aksyon Bray ang decision sang Comelec based sa iga sa sumiter sang magtiba nga grupo ka mga position paper Aksyon na Bray. I see. Managuros bungog ni Benitez nga mapierde pa na siya sa sirang resulta sang Aksyon na Bray. Okay, why naman sa nagpalagas kani kuno no pang dokumento abi unlike sa mga opositor nga nagpalagas pagid ti siya guro depensa na lang iya amo man lang iya ginapaabot na lang mo no? Nagaliman, depende Aksyon Bray na sa pagpapil lang sa mga tao kay mismo kay na si Benitez naghambal nga at the end of the day ulihi tao mangyapon ang mag-desisyon dari no? Ang yung mention nga Aksyon Bray mga merkado to pagkanto yung sa merkado publiko mo gito yung masihan niya nga grabe Aksyon Bray ang parawagan sa mga tao kag pag-inggan niyo sa iya nga dapat tapili alkalde. Siling niya, kung ning enough na ang mga claimor o kung reklamo sa mga tao na nabatian ko. O kag nasaksihan ko.
enough na parang mag-decide ako pili alkalde sa Bacolod sa 2022 na eleksyon. sadya sa mga nag-chat sa aton blog, mga tanda man nagsunbar mo. Di man, no? Ari ang official nga announcement ni former Congressman Benitez. You know, I have seen enough, I have heard enough. The clamor of the people is undeniable. So I'm officially running for mayor for 2022. And as I've said, Mayor Bing, so this is not personal. Wala kong kapangakig sa iya. This is something beyond us. Ang clamor ng tao, ang mga ginapangita nila is something na hindi ko masaligtan. As a public servant, I think it is incumbent to me, okay, to answer to that clamor. Alam mo, parehas naman na may nagakalumos na tao. Kung makita mo na nagakalumos na, ano yung mo? Kung malungkat ka man, kung kasalangan mo lang na masalbar siya, you will probably do what's right. So, Subong, I think, ang Bacolod City, kalumos, corruption, lack of good governance, lack of direction. I cannot deny the clamor of the people. As of now, una ko lang akong alawan. No? I have decided for myself. In the next couple of weeks, I will reveal my slate kung sino ang mga kaupod naman sa pagbagputong ako. We will consider everyone. I think ang aton primary objective is to bring change and bring better governance to the city of Bacolod. It seems like hindi nila gusto palabuton sa election, but I would like to see that the people decide on ano ang ilang paglantaw of what is a better Bacolod. Ang Bacolod Aksyon ay kinasiling mangin battle royal ang enkwentro sa pagkalkalde tunga ni Bing kag ni Albi. Di balikawan nga subong pa lang nga daanak so parang nagabenentayanay, nagasirat kanay na mo. Tinulukay na masakit ang mga supporters ning duwa ka grupo. Ba hindi magpadala-dala. Di man, no? Di hambal ni Kong Albi ni Benitez silang niya pag gusto daw sila kung tanong himuon nila nga tikang. Basta hambal niya kuya tindugan ko kung anong kamaturan. Handa na siya sa pag baton taran sining isyu, kung may isyu kung mga kinahapoy siya, may aragin mga subong. Tapi ginalauman niya na sumraing sa palabuton, magandang pagid na mga ihapoy sa iya nga mga isyu balikanta. Okay, labot sa iya nga residency da, ang gina-isyu sa iya nga alien siya. Dito siya na bata sa US. Amo na black, pero ang iloy kag amay, lunsay man mga Pinoy Aksyon. Iman ganiman, tiyariyong sabat ni Albi Benitez Agot Sari. Hindi niya nga gusto ko mag-mayor or whatever. Sinayang, siguro kabalogit ka mo. I'm not after any power or para magsikat ko o nothing. It's not because of that. It's because the clamor that I've seen, I've heard from the people of Bacolod. Sang nagkadto ko sa Central Market, kag naglibot ko ng mangkot sa kada isa ka tawo to. Ang tanan nga mga natubang ko, gapangayo sa change, gapangayo ng lain nga leadership. Nag-abot pag ito sa isa ka tawo, isa ka vendor. But I've said this several times. Nagapangayo siya, though he was pleading, though ginaayo yagid ko maglaga, and in tears in doing so. So miskin sino nga tawo, hindi katalikid sa mga mula nga class. It's gonna be the choice of Bacolod people. Bacolod noon ang mag-decide kung anong future ang gusto nila. And I will leave it up to ako yan. They can throw whatever they want. Ang akong tindugan, ang matuod lang, ang kung ano ang ako nga ginimuhan ngayong sakto. I will be guided by that. Bahala sila kung ano gusto nila imo. Bahala sila. Kung anong ilayang nanamian nga himuon, bahala sila. I will stay the course. Sa taran kong paglagan, I will stand on my platform, on my integrity. Kag kung ano ang madala ko dito sa siyudad ng Bacolod. Pulaton ta, from October 1 to 8, pitsa naman sa pag-file na formal ang kandidatura ni Benitez. Balantayan ang mga line-up. Tisubong officially, nagdeklara siya. Mga line-up naman yung na-excite na kumamati kung sa lisin o mga name selection bar mo. Iman, 12 daan. 12. Plus Vice Mayor kag Congressman, kung may aragid man. 14 tanan. So, 14 paputon nga mga tao. Alansang tao, no? Sino ay mapalad nga makasulod sa human resource na HR abi ko kindo gina-id ko mo, no? Neman, may arayahan makasulod nga sadto perdido. May arayahan nagsumparay nga halin sa grupo Progreso. Damo to perdido ginato ta? Isip-isip. Pwede pa malang maisip ng tudlo ko,
Okay na. Testing liwat basi hindi pa to pa na panahon malang na amoksunmar mo. Hindi man. Ludiya mo lang na kung paano mo pipio ng baga sa makulod nun nga tutuhon kaliwat. Correct gina, no? Ano mo na siya? Ano amo nang update gida sa isa sang kinbantayan gid sang kadamaan nga makulod nun, ang anunsyo ni Albi kagada paabot nga slate niya sa election. Forte, no? Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon firing line. Sabi nyo, simple malang ang butante kung sinong dapat na butuhon mo. Ang isa ka kandidato nga maayo sa panahon sa eleksyon, kag maayo gihapon, bisan nagtapos ng eleksyon ilabi na gid kon nakapungko na. Aksyon firing line. Ginapat inan kay iya sang tawo, iya mo, no? Ginapat inan ka sang tawo, once gani nga nagpapili ka, maayong ngirit mo. Bisan hindi mo kilala king debutante, sako babay mo daksyon Oliver mo. Pero kung dumaog ka na, feeling mo nga ara ka na sa trono, kung kaysa daw ngiwian mo pa ya ang tao nga gapalapit sa imo tina to gaplak kag gidason, magluwas lang kung haplakan mo sa sang damo nga pilak da. Aksyon firing line. Hindi na ta maging hipokrito, kita nga Pinoy, bisan ako nadalahig ko galingon ko, basta once kwarta na ganing istoryahan da sa eleksyon, kung kisang tao ka kadalag na mo. Basta kwarta, may konsensya man na mo. Pero kinanglan nga liwaton tanan nga mga batasan ta sa sini nga plabuton nga eleksyon. Aksyon firing line. Kaya pagkatapos mo tapos eleksyon, kag dumaog ang ginbuto mo nga gintagaan ka kwartada, hindi maayong performance, ara kumod imo nga, pero tisinong buto da ikaw man. Aksyon firing line. Pero kung ginkilatis mo tudo, antes mo ginsulat das baluta mo, kundi maayo ang resulta na pierde man kung daw importante nga tinlo yang konsensya mo. Tidres Bacolod ya. Lantaob lang reaksyon sa mabutante. Portis pagkalain pamatian. Matian mo permi aksyon Oliver. Sadya ning bubuanay kwarta. Timakon mo na nga mga politiko gali. Di ka daog lang ipamakal isang buto. Action firing line. Pagkalaw ay matian, nabi i-practice na naman be. Nga gugma naman be. Gugma na lang tarin nga gugma ay kwartahanay. Action firing line. Ang iban guro do ginadapol magkanto sa sa presinto kung wala kami idaho ang politiko na bisan pilang pisos. Objective balance. Why good? Biyahe na lang ta. Sagi kibuto daw why good. Action firing line. Aryo, magamit ka mo makaksyon sa Mighty C na ang alkaline nga vitamin C na ganta ang aton sining mga balita mga kaksyon. Objective balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Sample Plus. Si Kwatang Lee, hambal niya actually kita tanan man damo na siya nga nadala kag ginhakot mga butante dala sa Comelec. Si Rizal de Tupas, hambal niya tani mabatian mo man ang claymore namon nga mga Victoriahanon. Sip Diyos, hambal niya ang Comelec ang Comelec lain ng botsilingon niya sa Comelec ko subong bidding at tuod naman sa mga kandidato nga mga kawatan kag manugbakal buto. So siya si Jocelyn Ibo on this po naga-monitor, no? Si Kwatang Lee, tani mabatian man ang claymore namon, ako nabasa ko na no? Sa Victoria, amal niya mga Victoriahanon kag tani wala na vote or gamot sa aton lugar. Meron ato gali. Marco JM, hala, kakak na. Ano ni manok? Kakak. Sip Diyos, ara na gyapon ang kumilikya kung sino ang padagon nila, di ba? Kasadya. Si Kwatang Lee, sa amon sa Victorias, amo ma ang damo nga nalumos sa gutom kay wala palangitan-an. Kay bisan kabudlay, magbiyahe pa kadto Bacolod ginaagwanta namon kay para
mapakaon na mo ng amon pamilya. Kaya ari kami diya nagaobra sa Bacolod. Okay. Toto Balolot, gabasa lang ko diha sa mga komento ha. Rita Gonzaga Smith, Abalya ay watching God talk and listening God, sir. Good evening. Thank you. Victor Tugawak Sombray, greet ko lang da akon bata si Erika, birthday yabwas. Happy birthday, advance. Chris Rojas, good evening Sombrayan, gamonitor kami di sa Barangay Kabog. Okay. Sige, salamat sa mga iban nga komento. Ay ko nabasang iban. I don't know kung nga daw kakadula ang iban nga komento. No? Paano ni siya man? Doon di siya gadalalasok man. Paano ko ni makitaan? Si Colcol Salvador Esperagusa, good evening Bryan, ari na kami La Carlota, thank you good. Christopher Anlap, PM sir, sako naman hold up sa Bangga release Alihes. Uy, may hold up to. Thank you good sa info, no? Alexander P. Lacson Bryan watching from Zone 6 Barangay Handumana, thank you good. Si Villia Hermosa, Aksyon Bryan, shout out lang ko na sa Sangdat Sinyang. Sige. Si Digomon, Tumbray, ikaw bala padalagan, mayo pa. Ay, hindi ta kasarang. Hindi ta maghandom sa hindi ta malabot. Kaagahon, sir. Ay, ito ka. Sige, pa-check ta ni Abi. May hold up ko sa alihis sa may release. Oh. Sako na may hold up pa na. Sige. Paki-share lang sa aton nga live. 8:40, balik ko na yung dugay. Pat. Han sa akin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:47 na. Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon na kung nagasobra ng blood sugar nyo, uric acid nyo da, bad cholesterol, hyperacidity, sobra nga asin dira.
aton nga mga utod mga aksyon sadya sang pandemic sa Bacolod halin sa airsoft kag labot sa piyaya hasta subong kay Albi wala distancing Delta variant waving kuno ang balyaw ay wag lang makulbaan kita. Naton Aksyon Bray lumson niya ang Bacolod sa iya casino kag panahor. Good evening, Aksyon Bryan. Di man ko taga Bacolod pero di ko pabor kay Benitez. Good evening, Aksyon Bryan. Lantawon ta sa Kurbada. Benitez kon madaog ka. Pagkadamo, naga-text direct. Okay. Good evening, Aksyon Bryan. Tamiyaw ko lang mga bata ko sa Barangay Tangob. Aksyon Marlon, Sharon, kag Aljon, kag mga apo ko. Si Quincy ni siya. Kag Prince Kuno, nagapanamyaw, Albert Rivera. Aksyon Bryan, mayang gabi, panahon na agod islanta ang mayor sa Bacolod. Sang lain naman dugay na siya. Islanta man lain kung magdaog nga pigaw performance, ibalik naton siya. Okay man to siya, no? Dapat ka mapungko si Albidi, namit nga performance. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio, kung gamiton nila ang ila pilak sa tawo bisan magtulog sila, daog na na. Ate, why naman gid guro sa eleksyon subong wala usaranay pilak. Aksyon Firing Line. Good evening, Aksyon Bryan. Diri sa Amon sa La Carlota, nagapapili lang gani, grabe ang pangako. Pero pag nakapwesto na, kung pangayuan mo bulig daw, wiper ang ulo sang balibad sa imo. Isa ka sang iya mabiktima sang iya kadalok. Amo gina. Amo na dong demonyo nga panahon na ning eleksyon nga makabalos ta sa mga politiko. Aksyon Firing Line. Amo na gilining panahon nga makabalos, di ba? Sige, nenderuso ko sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin Comments. Aksyon Firing Line. Ang balitang sa pamilya Dialagdon, Nagor, Apil, Torino, Biligorio, Virino, Rifuela sa mga amigas ko sang high school ni Gura, no? Bacolod City National High School Batch 90 and College Barcadas Batch 95 of CAHMSC Fortune Town. Salamat git. Sige. Jinky again, ginatamiyaw niya si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Noel Amar, Milal Oligo, Michael John Season, Christine Minies Villalubos, and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Janet Flores, taga-monitor man. Monitor lang kami. Stay safe and God bless. Salamat. Juan Miguel de Gumon, Tol Bray, lihog lang tamyaw kay Ate Erika. Tugap, happy birthday lang dayon. Gabi ilang kay Lula Tere, kag kay Tukukoy, kag kay Tuwili, Tugap family sa Morsha. Sige. William P. Well, sa 2022 lang mabawi sa ila. Nahan, amo na hambal ko. Siga, no? Siga. Dahil lang mga commercial ko na lang, balik ko doon guy, 8:52. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Third Sam, las 8:57. Sang blotter
Okay, ginatamyaw ta si Madam Jinky de Lagdon. Salamat gid ko na. Hello lang ko no sa idol nato na si Joanne Aznet Kyo Rifuela. Hello, may gabi sa imo kag maigid nga pagpamati. Action firing line. May nag-ambal Aksyon Bryce si Jonah Abaw, Executive Assistant ni Mayor Bing, tapos halos sila nag-ubra sa NGC. Okay. Salamat gid. Ang interview ko kay Father Larida buwas ngadlaw sa aga sa hotline mahilibati kita mag-action. Action firing line. Parte ni sa Sineco, no? Kay kadamo man sang Claymore man sa Sineco man. Action firing line. Wala kataora, salamat gid ni si Aksyon Bryan Morden. Nagapasalamat gid magilibati kita buwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Life extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon